Do not just throw away questions and statements. Kasba ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. Sa Aksyon! Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 18 kakaron sa detalye na sang mga balita lokal. Wala na lakip sa executive order ni Bacolod Mayor Bing Linardi ang pangabay sang hanay sa mga negosyante nga dumilian ang tanan sa isang panahon sa pampubliko nga lugar nga ginalantaw nga kabangdanan man sa paglaptas ng COVID-19 cases sa syudad. Suno kay Frank Carbon sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o kon MBCCI, ini nga pangabay ang nalakip man sila damlaglang pag sinapulo po ng mga opisyal sa Bacolod kag Emergency Operations Center. Nasa sa Executive Order No. 31 ni Mayor Bing Lunardia ang pila ka mga adjustment sa mga protocol para matap ng pagsakas ang COVID-19 cases. Nalakip sa mandong temprano nga curfew humalin las 10 sang gabi tubtob las 4 sang kagahon. Kagpag dumili sa pag-inom sa anumang establishmento pero pwede ang pagbakal sa inimnon. Humalin las 2 sang ututubtob las 6 sang gabi. Suno kay Carbon, padayon ng pagsakas ang numero sa mga negosyo nga nagasira kag iban pa nga negosyante nagahulat nga magpanaog ang COVID-19 cases sa Bacolod. Mag-abot ang dugang 7,000 doses ng Sinovac vaccine para sa syudad sa Bacolod buwas nga adlaw. Magluwas ini sa 10,000 doses ng Sinovac nga nabaton sa Bacolod sa Sabado nga adlaw. Sa press statement, ginpahayag ni Bacolod Mayor Emilio Nardia sa sulod sa pila ka adlaw nakabaton ang syudad sa Kabiliguan nga 17,000 doses ng bakuna nga dako ang bulig sa agresibo nga vaccination program sang syudad. Nagpasalamat ang alkalde kay Secretary Charlie Galvez kag DOH Regional Director Emilia Munisim sa paglakip sa Bacolod sa priority list ng National Government Vaccination Plan. Gindayaw man sa alkalde mga tao sa likod sa pagpangbakuna sa tuyo nga malabot ang herd immunity sa madali nga panahon. Sa iban nga balita lokal, mag-coordinate ang DPWH Bacolod District Engineering Office sa Bacolod CDRRMO kasunod sa pagbaha ang nagluntad sa pila ka mga lugar sa Bacolod City nagligad nga Sabado. Ginpahayag ni Bacolod District Engineer Jaime Havillana, magapangayong ila talatapan sang report kag mag-coordinate sa CDRRMO para masolusyonan ang problema. Ginklaro man ni Havillana nga regular ang ila sining pagpanino sa mga drainage inlets sa iban pa sa kada weekday sila na kung may mga low pressure area kung may maabot nga bagyo. Ginalantaw ni Havillana nga ang pagbaha ang resulta sa madamol kag malawig nga pagbubuos ang ulan nga bisan ang mga nabukid nga lugar ang apektado man. Ginpahayag man sini nga may mga flood control project ang DPWH sa area sa Barangay Singkang Airport pero wala pa sa tree cutting permit para sa pag-utod sang bakhaw. Kung madumduman nagdigad nga Sabado may pila ka mga residente ang gin-evacuate kasunod sa pagsakas ang level sang tubig nga nagsulod sa ila mga panimalay. Nagpanumpa na si Kagawad Luz Atienza sa tubang sa isa ka judge sa Hall of Justice kay Nasang Aga para magpungko na nga acting kapitan sa Barangay Tanguba. Ini matapos ang 3 ka bulan nga suspension order bato kay incumbent kapitan Noling Villarosa nga ginpapanaog sa Office of the Ombudsman. Suno kay Atienza, ginatugyan sa iya ni
o kung ginatugyan na sa iya ni Villarosa ang barangay para sa 3 ka bulan nga pagpangalagad. Ginpahayag na tiyansa nga iya padayunon ang mga ginbilin ni Villarosa ilabi na sa kampanya kontra COVID-19. Suro pa sa acting kapitan, iya sadto na napuwasan ang 6 ka bulan nga pagpungko man nga leader sang barangay kag nagalaom nga iya iniliwat nga mahimo sa bulig kag pagpangamuyo sa mga residente sang barangay Tangub. Una nga nagpungko ang acting kapitan si Atienza sang ginsuspend si Villarosa bangod sa issue sang Social Amelioration Program. Sa dugang pang balita lokal, ginatugyan na ni Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II kay Governor Bong Lacson ang pagdesisyon kung luyag sini nga maghangyo liwat sa National ITF nga estektuhan ang quarantine classification para sa Negros Occidental. Ginpahayag ni Diaz nga iya na ginpresentar sa gobernador ang datos may kangtanan sa kaso sa COVID-19 agud basihan sa mga desisyon sa ulihi. Ginpahayag man sini nga mas maayo na lamang sitwasyon subong nga bulan sang Mayo kumpara sa ikaduha nga semana sang bulan sang Abril sa diin may mga syudad nga may tuman kadamo nga aktibo nga kaso sang COVID-19. Inimang tion nga nagpangabay ang gobyerno probinsyal sa National ITF nga pasakaan ng quarantine classification sa Negros Occidental. Apang wala ginpaboran na. Ginsiling man ni Diaz nga sa piyak sini sa gihapon na tinguan sang probinsya nga matest, isolate kag mapaayo ang kalabanan sa mga naga-positibo sa virus. Sa karon nagapabilin sa MGCQ ang probinsya tubtub Hunyo 30. 13.95% ang positivity rate ng COVID-19 sa Teresita Halandoni Provincial Hospital Molecular Laboratory Negros Occidental. Halin Hunyo 1 tubtob Hunyo 7 tuig 2021. Ini nga datos ang ginpresentar ni Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II. Suno kay Diaz, 668 ang may positibo nga resulta sa COVID-19 sa 4,790 nga kabugusan sa mga specimen nga gintest. May 3 man sa kada 20 ka mga specimen samples ang nagapositibo sa COVID-19. Sa COVID census, sa pila ka mga hospital na petsan Hunyo 5, ang Cadiz District Hospital ang may 50 ka total admission kay 35 ang confirmed cases. Samtang ang Valladolid District Hospital may 23 ka total admission kag 21 ka confirmed cases. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 23 Aksyon Radio Philippines Standard Time, boost your immunity with KBC Plus. Personally mga kaaksyon, I am taking KBC Plus sa kanan acidic nga vitamin C. Recommended gid ang KBC Plus. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang command Problema bangod sa hypertension, radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting. Gid lamang sini. Dok, pa-check up ko. Manog isa na kasi mana nga wala ko kapamuhin. Sir, kung ikaw may... Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Lasay si Media Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Dismayadong Filipino Nurses United matapos ginpatuman sang POEA ang deployment ban sa mga nurses, nursing aides kag nursing assistants matapos nga naglabot na sa 5,000 ka para subong nga tuig. Ginpahayag sang grupo nga hindi ini patas sa bangod madamo sa mga nurses ang nagaproseso na sa pag-apply sang trabaho sa luwasang pungsod, nagapreparar sang dokumento, nagakuha sang exam kag visa kag iban pa. Ginpahayag man sang grupo nga hindi dapat pagipatuman ang ban bangod daga kaigo pang mga numero sang nurses sa Pilipinas kag hindi man maghani na manginikon mayara sang sweldo kag ila benepisyo nga ginabato na.
Base sa advisory ginpahayag ni POEA Administrator Bernard Olaliang ang Hunyo 1 na labot ang 5,000 kapa para sa mga new hires sa mga healthcare workers nga i-deploy sa luwas ng pungsod. Para sa mga bago gin-hire, hindi na makaproseso kag maka-issue sang overseas employment certificates ang POEA. Liwat sugataon sang dugang nga saka sa presyo sa gatong ang mga motorista subong simana kag ini ang ikatatlo na nga simana nga may saka sa presyo sang gasolina, ikawalo sa diesel kag ikaduha naman sa kerosene. Sa advisory ginanunsyo sang Philippine Shell Petroleum Corporation nga magapasaka ini sang 20 sentimos sa kada litro sang gasolina, 55 sentimos sa kada litro sang diesel kag 60 sentimos sa kerosene. Ang Petrogas mag-implementar sang pareho nga pagbago sa presyo samtang ang clean fuel magapatuman sang pareho nga adjustment sa diesel apang ipabili ng presyo sa gasolina. Ang pagsaka sa presyo mag-epekto alas 6 ang aga Hunyo 8 para sa mga kompanya sa petrolyo, magluwas sa clean fuel nga mag-a-adjust sa presyo alas 4:01 sang hapon sa pareho nga adlaw. Sa dugang nga balita national, ginpahayag sang DOH nga bukas iningaw sila ng Sinovac COVID-19 vaccine para sa mga kabataan. Ini matapos ginaprobahan sang pungsod China tinanikdan ng simana ang emergency use authorization sang Sinovac para sa mga nagaedad 3 katuig tubdob 17 anyos. Ginpahayag ni health spokesperson Maria Rosario Venere nga tun-an sa mga eksperto sa tion nga makompleto ng mga ebidensya, makompleto man ang trial kag nasumiter na sa Pilipinas ang revision sang ila EUA. Tinalikdan nga bulan ginpahayag sang DOST nga ginaprepara na sang Pfizer kag Moderna ang ilang nga EUA para ihatag ang bakuna sa mga kabataan. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 33 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Lunes sa Hunyo 7, 2021. Salamat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Tag-Aksyon Day, Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.